Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:27. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. And welcome sa panibagong edisyon sa programa This is My Life. Adlaw kita karon sang Martes, Abril 27, tuig 2021. Ang mga ka-aksyon naton nga naga-monitor from sign on to sign off. Always naka-on ang ilayatag sa mga transistor radio. Kag syempre sa mga ka-aksyon manaton nga naga-monitor via Facebook Live. Ako nga daanti nagapasalamat na in advance sa inyo yapadayon nga pagsunod man sa pila ka mga program sang Aksyon Radyo. Kamusta da ang adlaw ninyo, Yasubong? Ang iban, masako-sako ni ilabi na gid mga nagaulobra sa nagaulobra sa opisina. For sure diri ganing sa admin guro namo nagasako man ni sila subong. Lapit na lang tig sweldo. Mas maayo nga early ya makapang maka early preparar bala. Kay kung kaisa hindi man malikawan. Hindi malikawan nga may mga kinahanglan, may mga process pa mo. Magkadto ka pa abi sa bangko. Magkadto ka sa bangko tapos maka-experience ka dira traffic. Bisan gani may kaugalingon ka nga sa lakyan. Maugtas ka gid Japon. But anyway, muna ang medyo struggle sa aton. That's why nga ang mga nagatrabaho ilabi na gid iya sa mga naga-process para sa panweldo, nagatimprano na lang trabaho kay para iya nga hindi bala kuul sa oras. Hindi na mangin problema para sa ila pag-abot sa nga adlaw iya sang sweldo, hapos na lang. Naka-plaster na ang tanan. But anyway, sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor man sa ila iatag sa ka transistor radio sa mga kaumahan subong. Ano da yang ginaobra ninyo subong? Ang iban ti nagapahunay-hunay. Ang iban nagapahunay-hunay. Ang iban dira si tatay kun kaisa or si nanay man. Tawgon da ang chikiting. Tawgon da ilang mga apo kun kaisa, anong bit-bit buntis. Kaya gali manggabot uban. Basta mo ni oras, titig tuyo sa mga ka-aksyon nato nila binagid sa mga nag-inobra bala sa mga kaumahan. Kasi amo mala ng time nga maka-relax, pahuway-huway sa makadali. Ti amo na ano na isang ulo para iya mapiyong-piyongan. Kaya pagkahapon-hapon naman karon mga las 2:30, amat-amat naman balik sa ulubrahan. Sige, 1:32 na kita, Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Antes man na pag-umpisa sang ato iya kapag istoryahan sa subong iyang hapon. Diri kita anay sa aton lakat sang panahon. Kay ang northeasterly surface wind flow amo sa karon ang nagaapekto sa northern kag central Luzon. Ang Visayas naman, ang western Visayas dala na dira ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental.
maka-eksperyensya sang magalumbuan nga kalangitan nga may lapta-laptay na nga pagtupa sang ulan bangod sa localized thunderstorms. Mahinay tubdob kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatyaga naman sa karon iya sa isla sang Negros. Kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalot. Si Haring Adlaw kay na nagbutlak, las 5:26 kay na sang aga, kag ini naman magatunod las 6 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara nag-range sa 25 to 32 degrees Celsius. That's why nga medyo mapaang-paang. Even nga may makitaan ko ta kung kaisa sang magalumon or nagaguom-guom yung nga kalangitan, prong kapaang do hindi gid madula, no? But anyway, sige lang no? Sige lang tiis-tiis lang danay. Tiis-tiis lang danay kay natural na nga ma-eksperyensyahan ginaton ang kaginot. Pero kung may ara da electric fan, make sure lang nga wala nagadoble-doble ang saksak, ha? Ay mabudlay na, no? Mabudlay na. Dumdum kamutong kayapon. Mga pilagid ka balay ang naapektuhan, sobra 50. Ikaluluay man sa mga pamilya, no? Or tag sa eka individual nga tinadulaan sang ila nga balay o kagamitan, no? Pag tinakitaan pag inaton kahapon ang mga kabataan o gahingagaw basi palang mahingagaw Manila ang ila tag sa ka mga module. Kung makitaan mo sa mga litrato, ikaw masakitan ka man ino. Bilang kasakit ba siya gun nga amo to nagkala ginupos sang kalayo ang inyo yang balay. Ang lain pag kun ang balay bala ninyo solo nga ginpundar, no? Gingastuhan mo, ginpapanami mo, tapos nasunog tay mga gamit pag dito. Pero pasalamat lang kita sa gihapon kay at least wala iya sang tawo, no? Wala sang may na-record nga casualty ba nga ginatawag. O may ara gid man sa nagkalapilasan, natural lang na nga may mapilasan kay syempre kung kita mo na nag-ibuwal ang kalayo, tendency di ba mapanik ka? Kung kaisa, malipatan mo makasuksok ka sa imong tsinelas. Hala, dalagan ka na lang dayon. O mga nanay ganing na-interview kahapon ni Action John, itong isa ka nanay, nagapamunlaw gito sa iyang nilabhan. Sarang nakabati sa 3 kalupok, nagpaghangup ya, may nagalinot hanganay, o pagbalikid nagakalayo nagali. So, hinhingagaw yaman ang duwa niya ka mga kabataan, wala gid sa samay na salbar, o may ara siya gid na salbar, mga requirements sa iyang mga kabataan. Muna tong solo niya nga mga nakuha, mga na-mention niya to, yung cellphone, ang the rest nga nabilin sa balay, tupok gid, no? So, muna ang subo-subo. Bisan tuod nga wala man agin pangayo, galing kiti amo na ng sitwasyon, pray na lang naton nga madasig man ang ila nga recovery para iya nga inabla makaput up sila amat-amat man dayon sa ila tag sa ka mga puloy-an sa liwat. Kabay nga ti hindi naliwat masulit ang amuto iya nga incident, ha? Kag masamig ginapahanumdum sa aton yung mga ka-aksyon, no? Ano man nga oras, make sure tagid nga ang kuryente, no? I-make sure tagid nga ang kuryente mga ginasaksak dira, hindi maglawig kay basi ba masobrahan kay init, amo ginang paghalinan, pag-ibwal iya sang kalayo. Sige, 1:36 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Dari kita sa aton man headlines sa national. Unahon naton ang mga balita danay from the national kay ang DOH sa karon. Ginahambalan ini sila ni Presidente Duterte nga kung mahimo sila sang COVID-19 home care kits. Ano ini siya? Inakaron i-detalye ko man sa inyo. Kag syempre, ang isa pagid ka statement man di sang International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies o kung ining IFRC
nga kung sa diin ila ginasuportahan ang Philippine Red Cross kasunod nga ang Pilipinas sa karon may 1 na ka milyon ka COVID-19 cases. Kag isa pa ginakon ka ano sa karon i-share ko man ang update lang sang siniho. Isa iya ka helicopter sang Philippine Air Force ang naghugpaas sa Bohol. So i-share ko lang na karon ang dugang man nga detalye. Kag syempre pila pa sa aton iya nga pag-istoryahan man ang aton nga FYI sa subong nga hapon. Ang aton topic sa siniya nga tinion, nagkalain-lain ko nung mga familiar ka mo sang prank nga ginatawag. Na, inakaroon i-share ko sa inyo. Kay ang bulan bala sang April, di ba gin-consider ini siyang ano tawag na? Amuning mga naga-term gud ba nga April Fools. Amuni kuno ang hindi naton malimtan no sa pag-abot sa bulan sang Abril. So, sa mga kaaksyon naton, gamay lang ni nga mga tips aton mga kaaksyon kung may ara ka mo dira sa mga himata no mag-celebrate para sa bulan sang Abril, imiara pa bilin at 27 pa malang subong. May 3 pa kaadlaw. Ni subong ka mo ngita ngita mga twist kumbaga no sa pag-celebrate sang birthday sa inyo dira ang himata, utod nyo man or sino pa, no? Pero ini lang panugyan lang daan in advance. Hindi niyo na paghimuon sa mga ng paryente ninyo or sa mga himata ninyo, sa mga utod ninyo nga aware man kamo nga may ara sila sang masakit kay basi bala manginhalinan wala man na naton ginapangayo pero mas maayo nga na lang nang ipaiway na lang, okay? May okay man ako maghimo ka mo surprise pero mga lighter surprise lang bala no. Hindi lang nang grabe gid ang kudog-kudog sa ilang dughan sa kakulba kag sa panic. Sige Action Radyo Philippine Standard Time 1:40 na kita. Aton man bantayan ang aton iya nga sulat nga pagabasahon nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We. And also ang aton iya nga horoscope. Aton na kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Martes. Sige, balik ko anay sa aton detalye sa national news. Kaysa karon ginatrabaho sa Department of Health ang home care kits para sa mga COVID-19 patients. Ini sa mando man sang Office of the President. Sunod diri kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ambaya unod sang kits amo ang mga basics pareho sang vitamins kag paracetamol. Dala na dira ang instruction kung paano magpa-medical consultation paagi sa telemedicine platforms, meaning online online kamo yang magpakonsulta. So amo na nang amo ning ginapush sa karon sang presidente nga kung mahimo tagsa-tagsa iya ka panimalay hatagan sang home care kits, COVID-19 home care kits para nga in case may magbatsyag dira agad-agad may ara sila iya sang pwedeng nga gamiton kag ti may ara man sang nakabuta nga instruction kung paano kag dugang pwede rin ni Vergere tuyo man sini agon iya nga magkumpiyansa ang tawo or ang publiko bisan yara lang sa balay kay given bala subong nga ara naga-exist ang nag-exist ang COVID-19 ti ang tagsa ya ka mga tawo particular na mga may comorbidities or mga senior citizen dira. So gina-encourage gid sila nga magtinira sa balay. So kung mahimo pa lang at least in case nga may ara dira nga magbatsyag, may may preparasyon, Duwa mo na ang tinutuyo sang sining
COVID-19 home care kits para iya nga hindi man makulbaan, no? Kag ara ang kumpiyansa sang publiko tungod nga may ara sila sang sarang nga pwede himuon in case of emergency. Dugang pa diri ni Verhere nga sa karon nagatrabaho ang DOH kaupod sa Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth nga amo naman iya ang maga-finance ang sining home care kits. Ang isa pa gid naton ka balita nga kung sa diin kinasuportahan sa International Federation of Red Cross and Red Crescent Society so kun IFRC ang pandemic response effort sa Philippine Red Cross. Kasunod nga sa karon naglabot na sa 1 milyon ang kaso sa COVID-19 diri sa Pilipinas. So sunod diri sa IFRC, nagpagwa ini sang 4.9 million Swiss francs gikan sa Global Emergency Appeal agud suportahan ang PRC sa pagpasangkad sang tracing, testing, kag treatment sa mga pasyente nga may COVID-19. Kag nagpagwa diri sang statement ang head sang Philippine delegation sang IFRC nga si Paula Fitzgerald, habaya malampuwasan ang krisis kung magbuligay ang tanan. And sakto gid man di ba? Ara na gid sa pagbuligay sang tagsa-tagsa para iya makit-an naton nga nag-amat-amat ayo, no? Nag-amat-amat ayo ang aton iya nga sitwasyon o nagabuligay inabalang kung magsiling hindi magwa naga-cooperate, di ba? So ma-make sure gina iya nga hindi maglapta, no? Dugang ang cases ng COVID-19. That's why nga muna ang ginaprayman, no? Ginaprayman sa nga tag sa iya ka mga health professionals nga kung mahimo ang publiko, ang mga Pinoy, magsunod lang, na? Ang isa pagid naton ka balita, ang angot ni bala sa isa iya ka helicopter, na? Action na El Rey. Ara lang da sa ginsend ni Action Dale, palihog lang ko Action El Rey, ang picture I think ara da. Or hindi gani pangayuin na lang sa Action El Rey, wala gali available. Sige So, diri kita anay sa aton iyang isa pa ka balita sa national. Isa iya ka helicopter sang Philippine Air Force ang naghugpaas sa Baybayon, sakop sang barangay Taytay, sa Banwa sang Getafe sa Bohol ini, kaina sang aga. Sunod diri kay Philippine Air Force spokesman Lieutenant Colonel Maynard Mariano, ang MD-520MG ang yara sa maintenance flight halin sa Mactan Island sang natabo ang insidente las 9:40 kaina sang aga. Sunod diri kay Mariano, padayon pa ang investigasyon sang sining natabo kung ano bala ang pinakagintunaan sini. Kag sa report naman iya sang Bohol Provincial Police Office, subo-subo kay napatay ang piloto. Napatay ang piloto nga si Captain Aurelio Olano. Bata pa man gani 32 years old kag tumandok ini sa Banwasang Kandihay. Ang mga may pilason dere kilala sa ilananday, Lieutenant Hilary Bunaw, Airman First Class Bon Arasola, kag Airman First Class Rex Anapio nga gindala sa Garcia Memorial Hospital sa Talibon. Sa naibaluan, nagligad nga Enero, naghugpaas man ang helicopter sa Philippine Air Force sa Bukidnon nga nagresulta
sa kamatayon sang 7 ka mga pasahero. So subo-subo ini nga balita para sa bahin naman niya sang Philippine Air Force ay may isa nga napatay mo mismo ang piloto. So dugang sila karon nga update bantayan man sa PLECA Public Affairs Program sang Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:47 na kita. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-aksyon para iya sa aton nga FYI portion. Ito na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule 100. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin. Mayong hapon sa kay Miss Christine Menyas Villalobos, dira iya sa Pandanon DSB, kay Ma'am Romela Ilostre of Arevalo, hello po, good PM. Sa kay Ma'am Carol Montoya, naga-monitor ko no sa may FB Live. Ma'am Carol, salamat gid dira iya sa syudad sang Quezon. Sa kay Ma'am Suzette Alunan, good afternoon. Halong dira always, Ma'am Suzette Alunan, and thank you so much for the star. Sige. Sa kay Miss Athia Kim Eriman, naga-monitor dira sa may Banwa sang Morsha, salamat gid. Kay Sir Alex Montesa, salamat man. Ma'am Jean Hisulgon, mayong hapon. Kay naga-monitor gali sa Hong Kong, si Ma'am Suzette Alunan. Si para Jonathan, Bia Jonathan, mayong hapon dira si mo pareakag kay Mary Joy of Fuentebella. Kay Sir Jose Moncaltorilla, mayong hapon man. Sir Aaron Tagunera,
Watching from Excelsior Farm, Argao, sa Cebu kuno. Salamat gid kay Ed Sir Samdiante, dayan pag-greet naman kami diri sa San Pablo, Laguna. Sila ni Toto Dalmata, Amay, Joseph De La Peña, kag Dexter Gacho. Sige, salamat gid sa inyo nga pag monitor. Tulog si Ma'am Susette. Si Estelita Oybanda, mayong hapon, watching from Dubai. Richard Hans Nim, mayong hapon, tamyaw ko lang the family dim, Baal, Kagrodilya sa may barangay, Tapi sa Kabankalan. Dayan, Melefishar Besa, good PM day, watching from Barangay Tangob. Salamat gid kay Sir Joval Trinidad, mayong hapon man. Naga-monitor sila sa may syudad sang Kabankalan. Salamat kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon man. Kay Gart Kaknyo, nagapa-aksyon ini siya ho sa kay Erlinda Chavez sang Purok, Kawayan, Bakong Montilla, Bago City. Ang iya ko nga OR, upod sang policy sang insurance sang iya motor na wigit na kay nag-overtake. Pag-overtake niya sa akon sa San Enrique. Palihog lang ko pa aksyon sa iya kay kaluoy man. Bag-o giniguro niya nagawad sa LTO sa Pontevedra kay nakabutang pa ang petsa. So sige, sa kay Ma'am Erlinda Chavez sang Purok Kawayan, Bakong Montilla sa syudad Sambago. Ang imo kuno nga mga requirements nagkalawigit ay ginapa-aksyonan kadiri sa nakapulot si Sir or si Ma'am ini siya, Gart Kaknyo. Sige. Sa kay Maria Teresa Hofelenia, Ma'am, mayong hapon, kag may lang nga pag-monitor. Si, ginatamyaw ni Sir Alex, si Sanday Ma'am Vanessa Mayo, kag si Ma'am Kelly Jelly, kag sa tanan nga member, sang EFC. Si Francisco Guanco, mayong hapon man. Si Tuto de la Cruz, agapamati gid Bonnie kag Florence diri sa opisina namon sa Barangay Estefania. Si Bonnie kag si Florence, si mga classmate ko ini. Mga classmate ko sang elementary kag ang isang asta sang high school. Mayong hapon dira. Sakay kay Madam. Inday Caitlyn, mayong hapon dira sa imo. Lain man gid ko no basta in love. Mas in love ka, Inday Caitlyn. Sana all. Sige, standby sa mga ka-action naton. Continue lang sa pagpadalaman sa inyong mga mensahe.
Sige, pabalik diri sa aton programa This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod, ini si Indayan. O may nag-message diri gali ho. I-on air kay kaginagin via Facebook Live ko lang ini siya. Pero aray ho, ginapa-aksyonan dira si Erlinda Chavez. No? Erlinda Chavez sa asang puro kawayan. Sino dang makabati? Erlinda Chavez sa asang puro kawayan Bakong Montilla sa syudad Sambago. Ang imo kuno nga OR upod sang policy sang insurance sang imo nga motor nawigit accidentally sa nag-overtake ka sa ining nagpadala sang message diri sa akon ho. Nan. Si Garth Cacnio na ang nagpadala sini. O dira sa may San Enrique, palihog mo lang kuno kay palihog lang ko pa-action sa iya. Amo ding message sang ni Garth Cacnio kay nakitaan niya do bag-o pala ni nagawad. Bag-o pala nagawad sa may LTO sa Pontevedra. So, kabay sa liwat tala sa imo, Erlinda Chavez, sang puro kawayan Bakong Montilla, syudad sang Bago. Ang imo dira nga mga requirements so OR kag policy insurance sang imo nga motor sa liwat ari sa kay Garth Cacnio na or ni gani ti pa ka lang di ako na kalang di samon kay para i-relay ko man sa kay Garth Cacnio ang imo yang ang imo nga palambot man sang communication diri sa amon. Okay? Okay ka nugon man kabudlay pa na kalawig pa na daan sa mga process kag kadako pa man sang imo ya nga mga balayran. Pagbalik-balik mo pa dira. Sige Action na Radyo Philippine Standard Time, 1:59 na kita. Sa liwat, ang aton nga topic sa subong iya nga hapon, nagkalain-lain nga pamaagi action elray para nga i-prank ang sinuman nga mag-celebrate sang birthday. Pero sa liwat panumdum ko sa mga may nagamasakit daraya or may mga blang nagapatrigger ga panic sila or whatsoever pa dara nga may tendency nga malipungan sila or mag-collapse dira sila, hindi nyo lang ni paghimua. Okay? Sa mga tao lang nga ma-sure ninyo nga kung kibuton nyo gid man sila, daw natural lang reaction kag wala na other reactions. Okay? Sige Number one kuno nga himuon mga technique ni kun kay isa. Deadma kuno sa preparasyon. Kay bangod nga ti wala pa man natapos ang bulan sang Abril, ang ginasili nga April Fool's Day gani nga ginatawag naton, ti may mga panahon gidya nga puno sa mga lahog-lahog tira, mga pawpro-pawala, wala mga kadungulan. Pwede gali siya nga preparahan sang peke nga party. Pwede ka maghimo dira sang imbitasyon, kag dekorasyon sa isa ka party abi, kag imbitahon siya diri. Syempre, pag sulod niya, siya lang isa. May nakahanda ka na dira nga cake, balloons, kag mga pagkaon abi. Pero may isa na siya ka oras nga paghulat. Galing kay wala may naghula, may nagkadto. Wala may nagkadto sa iya nga birthday. Kag wala man may nagsapak sa iya bisan iya mga close friend. Wala siya ginasabat, kag tanan ginasnab siya bala. Pabayaan lang kuno danay nga mairita siya. Kung kay isa gani ibando mahibi na nga birthday ko, wala nyo gigindumdum. Birthday ko, wala nyo ko ginasapak. Kagdira, kagdira dalon siya sa iban nga lugar nga kung sa diin ato to gali yan nagatipon. Ato to gali yan nagatipon ang tanan niya nga mga friends, ang member of the family, kag ang mga kung sino pa dira nga makakilala niya. Amo na gali ang style, Number 1 nga technique para mag-prank, Deadma sa preparasyon. Ang ikaduha, pwede man gali mga
practical nga mga lahog. Atagan ko no sang nagkalain-lain nga mga lahog, no? Ang tao nga maga-celebrate sa iya kaadlawan. O, pwede mo dra kung sa bahon mo, kung sa bahon ng iya mga loved ones. O, nga magpamensar sa ila iya tagsa-tagsa man ka mga practical jokes para sa maga-birthday, no? Magahiwat sa iya birthday. Ang pila ka mga jokes, no? Pwede nga inablang mapikon gid siya, no? Mapikon gid siya. Tubtub nga mairita na siya, manghakig siya. Wala kon kay isang mga style man, no? Para iya nga mag-add twist sa birthday. Ang ikatatlo, surprise gift. Ano ang surprise gift niya ginatawag? Abi mo piho na. Abi mo piho na. Ang isa gali ka surprise gift, pwede nga planuhon ang party kaangay man sang normal nga ano ba nagaplano gid kamo for amo na ipag-celebrate sa iya nga kaadlawan, magluwas na lamang nga wala mo ini na na mentionar, no? Wala mo ini na mentionar ang iniiya nga preparasyon ninyo sa magahiwat sang kaadlawan. Kag pagsulod niya, usual ni siya ginahimo actually Nabala nga daw ka wala lang kuno abi, gin-greet lang siya, happy birthday. Wala lang nang wala man sa iya pensar, wala man siya bungog nga nang i-celebrate kali sa iya mga abyan or i-celebrate kali sa iya pamilya ang iya nga kaadlawan. O, di ba? Pag bongga, pag sulod niya sa isa kwartahan, dito na nagkanta happy birthday. Di ba? Okay, makibot ginang inyo yang celebrant. Kag kapin pagid mga mga nanay bilawan kay isa, no? Nami ni sunog-sunogon man ng mga surprise nga gift. Ang ika-apat. Ari caution lang Caution lang sa liwat, no? Kung amo ni gyapon panumdum ko kon may masakit nga daan, hindi nyo lang ni paghimuon. Okay lang sa mga normal lang dira nga goods lang bala kun magkibot, no? Kay goods lang ni siya. Pero make sure nyo lang nga wala sang may matabo nga malain. Okay? Ang ika-apat, flowers nga may mga plastic nga kitaan niya ka muna sa mga plastic nga mga damang, no? Or hindi gani, tanga. Damo na sa mga kita naton sa mga video, bla, no? Pwede ka na gali makahimo, na gamiton mo ang mga bagay nga hindi niya gusto or amo nang iya ginakahadlukan. Ti usual, di ba? Mga may ara ginaya nga mahinadlukon sa damang, mahinadlukon sa mahinadlukon sa tanga, mahinadlukon man sa syempre manog. Number 1 ako nahadlok man ko gani sa manog. Oo. So, di ba may ara ka na makabakal ka na sa mga plastic lang iya nga mga amunay nga mga animals. So, why not, di ba? A twist lang na iya. Kag pag hatag mo sang bulak or hatag mo abisang cake, dra mo ya ibutang. Dra mo ibutang, itaguon mo dra ang mga ang bakal nimo, for example kay ang imo nga celebrant na hadlok sa tanga, butangan mo ang bulak nga ihatag sa iya sang tanga. Di ba? Mga weird kung kaisa nga mga bagay-bagay nag-a-add twist na sa mga amuni nga mga selebrasyon, di ba? Bilang tapos may mga video pa. Pero make sure nyo lang nga ang video hindi man makakos nang bilang kahuyanan, na? Bilang sa ulihim ano man nga nang mapagwa gid siya or ma-portray gid siya nga it's a prank, na? Di lang nga mahuyan dirang celebrant, okay? Ang ikalima, pwede man gali sang pagkaon nga ng pagprank bala sa pagkaon sa mga celebrant.
Sa aga, abi, ano ginapreparar kun aga? No? Ano ginapreparar kun aga? Pandesal. Pandesal kag kape. Ang iman, ginahimo nila, ang pandesal, ginapatiga. Hindi gani kung dintong tigaan nga pandesal, mo nang i-preparar nila gali para sa celebrant. Or, hindi, ang iban pagid, kung wala naman yung sang iban pang himuon, ang ginahimo sa mga pang prank, muni ginabutangan sang food coloring ang gatas. Depende sa gusto mo nga kolor, no? Kay isa ti syempre dumang diri dara ang mainom. Ay, gatas tapos may impon lain-lain nga mga color, di ba? Hindi na lang pag-inom mo. Sige, kag ang isa pagid gali, pwede man nga i-prank mo siya sa, for example, ng meatloaf, no? Abi mo, ay abisang celebrant, meatloaf na, kay gali. Ginkihad lang ang familiar ka muna sang chocolate rice cereal. Mo nang imuon mo para nga as karne. Pag butang ka, bisang jutay man nga parte sang dried yang prutas. Para kuno abi daw sibuyas, ina siya o kun kamatis. Kag ti ang ibutang mo nga palaman. Ibutang nga palaman. Ginamos. Ginamos mo na ibutang mo as corned beef. Ano yan ang sabor na, no? Ay, ako. Aga paguro nagalibog ng ulo ng celebrant. Ganun nang ginhimo yan sa ako yaman. Pero na lingaw-lingaw lang, no? Make sure nyo man nga ang inyo yung celebrant wala gamu ang pensar nga daan antes ang iyang birthday ang manaya-naya, no? Ang iyang adlaw kay parang kung mabiktima nyo sa prank do ka okay lang. Ang ikaanom, pag-abot ko no sa pagpanyapon, pwedeng man gili nga ululupod ka mo sa pagkaon, syempre. Pwede ang himuon, plastar ka dira sang dahon, ginlaga blang nga dahon ka kamote, kag uga, amulaw na kuno abi ang inyo nga sudan. Pabayaan mo nga mairita sila. Kung mairita na gani, dra mo ipagwa ang bongga nga pagkaon niya ginpreparar. Tablang nag-expect sila, tapos nakitaan nila nga, ay, ang sudan namon amuni birthday ko, amula ni ako nga handa. Siyempre, malain buot na nila kon kay isa, di ba? Malain na ilang nga buot. Hasta nga sang ulihi, manginit sila nga daw mahalina, amat na pang plastar. Para magbalik man ang ilang nga yuhom. Kay karon malain na ganang ilang nga buod. Ang ikapito. May ara kon kay isa, nakitaan ko ni sa isa ka video. Isa ka video. Mga imposible nga kaunon yang nga mga pagkaon. Sa imo man be. No? Sa isa ka video, nakitaan ko ni nga ang balon, ang balon, kinbutangan nila sang tubig. Dason gin-designan nila para ako lang tawon ti cake siya dason ang celebrant ti happy kay man may may tawag ni may candle pa, no? May kandila pa nga ginsindihan nga mo na gitawag na siya nagkanta na happy birthday. Namian gid siya. Anay kung tani nga niya nagalang-alang pa siya kung kihado niya o kung hindi. Sang ulihi, tigin pa kihad na gid sa iya sang iya nga boyfriend. Pag kihad, balon ang sasulod. Ang balon may unod tubig. Alain sa basa sa mo, basa siya, kag damang hindi na siya tani sa iya nga mga upod. Pero sang ulihi, ginpagwa gid ang insakto nga cake. Kag kaysa mga prank, no? Mga tripping kung kaysa sa mga subong mga generation, mga patok gini, 'di ba?
mga impossible food amo yang i-prepare o para lang mag-add twist sa mga mag-celebrate sa birthday. So, sige So, sa panugdom ko lang sa mga ka-action naton ha, no? Sa liwat, ang atong gin-mention ko sa inyo, mga nagkalain-lain nga, pwede naton i-prank sa aton mag-celebrate sa birthday. Make sure nyo lang sa liwat, no? I-make sure nyo lang sa liwat nga ang celebrator is wala sang masakit, wala dira isang nalang gulpi lang nga mag-collapse or whatsoever kung himuon nyo ang kaangay nga mga prank. Sige, alas 2:12 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton iyang mga ka-action. Kay sa sining tinion, ako naman pagabasahon ang ginpadala diri nga sulat sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. Okay, ang aton letter sender sa subong iya nga hapon, nagpatawag lamang sa kay Prima. Kagang sulat ni Prima nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Prima, 23 years old. Abi mo Tita We, nagagamo sa karon ang akon pensar. Bangod, wala ako sang sarang nga palapitan angot sa akon problema. Graduating na ako subong tita sa kolehiyo, apang may isa kahitabo nga wala nagapa-excite sa akon. Kag tunga ang akon pensar sa amon exam, kag sa sitwasyon ko sa karon. Inibangod tita, 3 kasimana pa lang ang nagligad. Sang mahibaluan namon sang ako nobyo nga si Mark, nga nagabusong ako. Pareho kami nga ginakulbaan bangod ba si isikway kami sang amon mga ginikanan. Si Mark, amo na lang sa karon ang nagapabakod sa akon. Kag nagapasalamat ako bangod wala niya ako ginpabayan. Apang sa karon nagalibog ang amon ulo kung paano ininamon isugid sa amon mga ginikanan. Tita We, kabay, nga matagan numan ako sang advice, kag madamo gid nga salamat sa pagbasa sa akong sulat. Ang tagpadala, Prima. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:16 na kita. Kag amo yadto ang isa iya ka sulat nga ginpadalaman sa aton nga letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Prima. Ang iya nga problema tungod graduating na sila sa iya nga nobyo, subong pa nila na-discoveryhan nga nagabusong siya.
Ang ila nga worry paano nila isugid ini sa ilatag sa ka mga ginikanan. Okay, ti syempre worry pagid nga isa dira ang sitwasyon bala nga nagabusong siya, graduating siya, may mga examination, nagatunga ang iya nga pamensaron. So, sa ako niya nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Kay ako naman pagabasahon, ang mahatag iya nga advice ni Tita We, dalaman ang mahatag sa aton iya nga mga ka-aksyon, nga magapadala diri sang ila iatag sa man ka-advice sa aton letter sender sa subong nga hapon. Thank you, Bandira, mga kauturan. Kung Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam. Sakay, okay, Sakay. Nabsra Yadaba. Good afternoon, Miss, and always gid ko nagapamati sa imo, naga-monitor man kami diri sa may LCC Morsha nga nagapatigayon kami yesterday sang amon man LCC Morsha Community Pantry. Wow, salamat gid. Si Arvin kuno ho. Sige, salamat gid. Sir Arvin, sa inyo dira nga pag-monitor kag thank you so much man sa inyo iya pagbulig na sa inyo man nga community pantry nga ginplastar dira sa may LCC Morsha para sa mga Morshahanon. Nagapamati man ko no si Beach Walker, hambal ni Sir Toto de la Cruz. Kay Elmer Itones Regalado, mayong hapon nagamonitor siya sa Letex Market Fairview sa Quezon City. Si Dennis, tiga ba? Dennis Richard Tibor Roma, why ko na deparahan kay Gadali. Amo na gani, kay kita mo nag-overtake lang siya. Kay Ma'am Elizabeth Malaca Gamala, mayong hapon dira sa imo kag sa Gamala family. Kay Sir Johnny Haudinas, mayong hapon indayan, pag-greet ko sa Mega ko, Edniel kag Justy. God bless everyone. Salamat gid. Kay Ma'am Cory Vidaha, nga naga-monitor dira sa Kuwait, salamat man. Ma'am Virgie Olpinda, naga-monitor dira sa Celine Homes. Keep safe and God bless man, ma'am. Okay. Sa kay Sir Martin Aliling, mayong hapon. Stewart Libuontan, mayong hapon tamyaw ko na mga taga-Purok Maninihon, Barangay Tangob, salamat. Sige, salamat man. Kay Wena Alvarez, mayong hapon.
watching from Bago City. God bless and keep safe everyone. Mary Grace Hison, good afternoon. Tamyaw ko na ang mga taga-agisan sa Himamaylan City. Halong kita tanan. Almer Boy at Villamor, mayong hapon. Tamyaw ko lang ang mga taga ENRMO sa din inyo siya. Especially kay Sir Noel Gamila sang Baliwagan, San Enriquez. Salamat. Oy si Ma'am Julie Militado Patrimonio karon may ihatag siya nga advice sa aton niya letter sender. Karon ko lang na mambasahon, ma'am ha. Salamat gid by the way. Sige, standby sa aton iya mga ka-action. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon.
istasyon, Aksyon Radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahilangan. Responsable. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. This time, dili na kita sa pagbasa man sa mahatag iya nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender sa subong iya nga hapon. Mayong hapon sa imo prima, kag salamat sa ginpadalaman nimo nga sulat diri sa This is My Life. Ang problema nimo subong amo nga graduating ka na, kag nadiscoveryhan mo nga nagabusong ka. Una sa tanan, pasalamat ka kay do nakita ko man sa imo sulat na unungan kasang imo nga boyfriend. Ang problema mo kung paano ini isugid sa inyo ginikanan. Una sa tanan, dapat gid nga isugid ninyo sa inyo ginikanan ang imo sitwasyon. Whether you like it or not, hindi nyo gid ina pwede nga itago ang imo nga sitwasyon nga nagabusong. Bangod, gusto mo man o kung sa hindi, magwagid ina ang imo nga sitwasyon. Tinguhain nyo nga maplastar ina sang maayo kung paano ang inyo pagsugid sa inyo ginikanan. Siguro sa una, masugata nyo gid ang kaakig sa inyo ginikanan, pero nagapati ako nga sa paglakad sa panahon, wala sang may mahimo ang inyo ginikanan kundi nga hatagan kamo sang paghangop kag suporta. Wala sang iban nga makahatag sa aton sang pagpalangga bisan ano pa ang aton iya nga sala nga mahimo kundi ang aton mismo ginikanan. Magsugid lang kamo sang matuod kag atubanga ang mga reaksyon nila. Dapat mo dumdumon nga may nahimo kamo nga sala sa ila, kag dapat lang nga atubangon ninyo ang anuman nga konsekwensya. Ang importante, nagaunungay lang kamo, mangin mamag-an ang pag-atubang sa anuman nga pagtilaw. Sige, salamat gid Tita sa paghahatag man sang advice sa kay Prima. Kag sa imo Prima, salamat sa imo yang sulat nga ginpadala diri sa This is My Life. Si Ma'am Julie Militado Patrimonio, mamaya mayong hapon Miss Ann, ang masiling ko lang sa letter sender. Makuha lang sila exam kag pasaron gid niya antes siya manugid sa iya ginikanan agud maskin makigan sila, at least makagraduate gihapon kay mabulig man gihapon ang ilang ginikanan kun ara na si Apo. Kanami kay Ma'am Julie kay ka very positive no sang iya nga ginalantaw sa sitwasyon. Sige, salamat gid ma'am sa imo nga ginpadala man diri nga advice sa aton letter sender. Alas 2:31 na kita, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kag sa aton man nga mga ka-aksyon, sa inyo Drea, kung gusto ninyo magpadala man sa inyo sulat, pwedeng man kamo nga makapadala
search lang ng akon nga account name and defensor or di gani kay Tita Wilma, i-search man ang Wilma Antupina Sugaton or pwede man sa amon nga page ang This Is My Life nga page kag sa Action Radio Bacolod nga page. Okay, ina-cater gid namon. Okay ba si the next day imo naman sulat ang amon iya nga pagabasahon. Alas 2:32 na kita, Action Radio, Philippine Standard Time. Standby sa aton iya mga ka-action kay this time, dili naman kita sa aton iya nga horoscope. Sa first part sa aton iya nga horoscope sa subong hapon or sa subong iya nga adlaw, Abril 27 tuig 2021. Unahon nato ang mga Taurus, Abril 20 tutob Mayo 20. Subong nimo himuon ang tanan para may achievement ka. Hindi uyangan ang tsansa nga maghimo sang maayo. Kag i-appreciate ang imudra nga mga nakitaan sa palibot. Sa mga Taurus, lucky numbers 43, 36, 29, 15, and 51. Satin white is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, hindi mag-focus sa negative emotion. Ini ang rason kun nga permi ka kapoy. Tod man gino kung embrace nimo mga negativity, ay do pa matsyag mo do ginakapoy ka man sa imo bilog nga adlaw. Sa mga Gemini, lucky numbers 33, 49, 29, 55, and 11. Electric blue is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, discover ang mga positive aspects ng imo ikabuhi. Pangitaa ang feel-good moments kag dira ka mag-focus. Sa mga Cancer, lucky numbers 23, 46, 59, 41, and 13. Tangerine is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, hindi pagsapaka ang mga fake news. Mas maayo Leo, hatagan mo dira atensyon ang negosyo. Para nga madamo ka sa nga may makuha syempre nga benta. Halay mo mada sapak ang mga fake news nga kun kaisa, mo lang na makaapekto man sa imo yang mga trabaho. Sa mga Leo, lucky numbers 33, 56, 49, 12, and 41. Lavender is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Mao si Virgo, eksperyensyahan niya sa karon ang financial freedom. Tanan nga utang, mabayaran. Pero pahanumdum sa mga Virgo, amligan ang ikaayong lawas. Sa mga Virgo, lucky numbers 43, 58, 13, 41, and 44. Fuchsia pink is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, ang nagligad na, no? Ang nagligad na. Gani mag-focus ka sa resulta sang karon nga sitwasyon or sang karon nga imo dira ginhimo. Ina ang magapahalipay sa imo. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 56, 49, 12, and 41. Magenta red is your lucky color.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:36 na kita. Kag amuya to ang first part sa aton iya nga horoscope sa subong man nga hapon. Si Sir Diosdado Proponga gali og ginapatamyaw niya ang iya kuno nga asawa sa London, England, si Ma'am Helen Proponga. Sige, salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor. Kag si Inday Jenny Benedicto, no? Naga-monitor man dira sa may alihis. Salamat gid sa imo iya nga pag-monitor sa subong nga hapon. Si Micaela Gilaran, naga-monitor siya iya sa may Jeddah. Salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor man always. Pero ginatamyaw niya mga taga-barangay Sumay. Okay, to Romulo Batang Gali, taga DSB. Ngayong hapon dira sa imo to kag kay Bebeng. Sila man dira ni Taminda, kag kay Tanida sa may RTN office sa Bradco. Kay nang Joy, kay Kapid, nang Larry, kay nang Norlin, kay nang Tintin, nang Christine, nang Gigi. Kag kay nang Diane Alvarez sa may Cabancalan City. Mayo lang nga pag-monitor. Kag dira sa may barangay Tangob, sinang Arlene Barangan kag si Nali Tiloy. Sige, salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor. Alas 2:38. Standby sa akon iya nga pagbalik para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Para kita pa naman sa itong coffee break, dugay-dugay. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala,
ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B.
Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang... Kagpabalik nili sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Inday Ann. Kag diri na kita sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. By the way, mayong hapon kay Sir Noel Umania. Naga-monitor sila kuno sa ang Umania family sa may Laura Pacol sa Bago City. Dahil naga-monitor sa mga taga-Bago, no? Salamat gid. Mga kaano ni Action Boy. Mga tawag na ka barangay or ka syudad, siyempre kitagabago ni Sir Boy mo. Anyway, salamat gid sa pag-monitor. Siga sa inuha nato ng mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Mangin malipayon ka subong Scorpio kag dapat kahibalo ka iya makibagay sa mga kaupod mo dira. Madamo nga ulubrahon ang madasig nimo iya nga matapos kag inatanan imo ma-enjoy samtang ginaobra. Sa mga Scorpio lucky number 53, 47, 29, 13, and 41. Neon green is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. I-appreciate ang kaugalingon nga ikasarang nga wala sa iban. Kang siling gani, kung may anak ka kuno sang strength, ang iban weakness ina nila. Kung may anak naman sila sang strength, imo ti weakness mo na. And then, ano man ang sitwasyon, dapat i-embrace mo ina. Kaya kung gina-embrace mo na kuno, ang tanan, bisan strength mo na siya or bisan weakness mo ina siya, kung ginabaton mo ina siya nga as challenge, ina tanan imo iya nga malampuasan. Kaya syempre sa mga Sagittarius, ang imo iya nga ikasarang amo na ang magabulig sa imo para makuha nimo ang handom nga kaayuhan sa pangabuhi. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 46, 39, 51, and 15. Vanilla brown is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, mag-focus sa feel-good moments sang negosyo. May isa ka karon ka tawo iya nga maganyat, no? Bangod sa imo iya nga prosperity nga ginatawag, ang inang maganyat nimo nga tawo isa iya ka helpful person. So, tendency makabulig siya kung for example, may ara ka dira sa negosyo, no? Makabulig siya sa imo. Sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 51. Shocking pink is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Ang mga Aquarius, kung subong may permahan niya kontrata, sa subong man, bangod sa permahan nimo yung kontrata, mangin malipayon ka.
Ang mga Aquarius, madugangan man ang income sa karon. Kag para naman sa inyo, yung lucky numbers, 33, 39, 53, 11, and 55. Mustard yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Maganyat mo sa karon ang mga solusyon sa imo yang mga gina-eksperyensya sa karon, na? Basta pilion mo lang kung kay sino ka magpamati. Okay, not all nga suggestion, not all nga opinion nga ihatag sa imo makabulig sa pagsolusyon, makabulig sa pagsulbar sa imo nga problema. Kundi pililion lamang. Yan lang inang mga opinion nga nasa lantaw nimo makabulig gid siya or nang kung gamiton mo ina siya or kung sundon mo ina dako gid ya ang impact, no, sa resulta sa imo nga problema, no, bilang solusyon. Sa mga Pisces, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 31. Fire red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Importante Aries, importante Aries nga gina-enjoy mo, naga-enjoy ka sa imo yang nga kaugalingon. Bangod ikaw ang tag-iya sang imo ya balatsagon, hindi ang iban. Bilang ginasiling, hindi kaya magpadala-dala sa mga ginasiling sang iban. Tungod ikaw ya ang ga-desisyon sang imo kaugalingon. May ara man na sila ya sang ila ya desisyon para sa ila kaugalingon. Ginasiling, hindi magpadikta sa iban. Kaya may kaugalingon ka nga desisyon, may kaugalingon ka nga paminsaro. Sa mga Aries, lucky numbers 53, 56, 49, 21, and 12. Sapphire blue is your lucky color. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:54 na kita. Si Sir Eddie Lawos Galio nag-monitor dira sa may Cane Town, Victoria. Sapod iya nanay nga si Nanay Isabel. Salamat gid Sir Eddie. Sa aton nga mga ka-aksyon sa siningan tinion, op di naman ninyo ako para sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amang Ama. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amang Amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon virus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tawo nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. May kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan.
kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Alas 2:57 na kita Action Radio Philippine Standard Time. By the way, mayong hapon na always ni saglit naga-monitor ko. Sakay chay imang Mirafiles na naga-monitor ina siya dira sa may sumag. Pasensya gid kay ka liwpatan nakon. But anyway, chay imang Mirafiles mayong hapon nang dira kag mayo lang nga pag-monitor. Dala na lang sa kay Kenshi Mirafiles kag Gerald Orsal nga naga-answer kuno subong sang ila nga module. Kay ti subong ang mga estudyante ti module lang danay kay bawal pa ang face to face. Sige. Antas man, diri kita anay sa aton iyang Bible verse of the day. Gikan sa Psalm chapter 121 verse 3. He will not let your foot sleep. He who watches over you will not slumber. Kag this time, para naman sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, tiyo naman sa pag-say bye-bye ni Indayan. Salamat gid sa pag-upod sa subong iyang Martes nga edisyon sang This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,